Sa number 3, traffic enforcer ang ginkaka sa serbisyo matapos nga magbaton sang 50 pesos kabaylo sa iya pagpapalagyo sa mag-asawa nga nagaangkasanay sa motorsiklo nga wala naga-helmet. Yari ang report. Nakalabot sa igtalopangod sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office ining nagalapta nga video nga ginpost ni Alberto Lacson III nga account sa Facebook angot sa pagdaho sang kwarta sang isa ka babayi sa traffic enforcer sa area sang Lasal Avenue sang nagligad nga weekend. Suno kay Police Major Junji Liba, nagwa nga gin-flag down sang duha ka mga enforcer ang babayi nga nagaangka sa motorsiklo sang iya bana nga lunsay wala naga-helmet. Pero sa baylo nga mag-issue sang violation ticket, ginpapalagyo sang enforcer ang mag-asawa kabaylo sang 50 pesos. Sang nag-negotiate guro ang nakagang isa to niya nga partner, siya ginliklikan to sang asawa. Waya man mapunggan ginbaton yon. Matapos ginpatawag kag mausisa ang traffic enforcer, gindesisyonan sang pamuno sang bitaw nga kakason sa serbisyo ang job order worker nga traffic enforcer. Iya man ginreprimand ang iya kaupod nga enforcer. Na-commit bali mo na kay supposedly dakpon gito tanit way nila gindakop. Pero with regard sa ato niya sa pagbaton kwarta daw mismo ang nag-commit to yung isa mo tong naghambal man nga wala magidya nakabalo ang iyawpon. Ginsiling ni Liba nga bisan ginpahayag sang enforcer nga ginpilit sulod sa iya bulsa ang kwarta pero mas nagakaangay nga wala niya iniginbaton kag sa baylo gin-issuean na lang sang violation ticket ang ginpapalagyo nga mag-asawa. Suno kay Liba, magaserbe kuntani nga leksyon sa iban nga mga traffic enforcers ang nadangtan sang napahalin sa serbisyo nga kaupod nila.